Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. Bagyo nga Enteng posible magagawa na sa PAR buwas, pero mayara pagid sang ginamonitor ang pag-asa nga posible mangin isa pagid ka bagyo. Naghinay na si bagyo nga Enteng sa paglandfall sang kagabi, pero subong liwat na naman nga nagpusog samtang nagapagwa sa Philippine Area of Responsibility. Sunod sa Weather Bureau nga pag-asa, ginapaabot nga buwas posible makagawa na sa PAR si Enteng. Sa eastern portion sang Luzon, may ginamonitor man ang pag-asa nga pagtipon-tipon sa mga panganod. Ginalantaw nga may posibilidad ini nga mangin isa ka low pressure area o kun isa pagid ka bagyo sa sulod sang 2-3 ka adlaw. Gani ginamonitor ini sa karon sang pag-asa. Nagjutay na lang sa karon ang areas nga napaidalom sa tropical cyclone wind signal. Subong nga adlaw nangin mainit na sa pila ka mga areas sa Negros. Sulo sa pag-asa posible mabatyagan ang mabasgon nga dapya sang hangin sa isla sang Negros. Hindi ini bangod sang bagyo kundi dala naman sang southwest monsoon. Ginapaandaman sa gihapon ang mga nagapuyo sa nabukid nga parte sang probinsya sa posible nga pagluntad sang landslide kag ang mga nagapuyo naman sa malapit nga suba nga mangin alerto sa posible nga pagbaha. Habang kapansin-pansin din po itong cloud clusters or kumpul ng ulap sa may silangan ng Luzon na nag-e-extend pa hanggang sa labas po ng ating area of responsibility at posible diyang may mabuo pa rin na low pressure area or mahinang bagyo sa loob ng 2 hanggang 3 araw. Kaya patuloy po tayong magmamonitor.